bag-o lang natapos ang adlaw sang tagipusoon o kanang Valentine's Day gani. Anong narealisar ta? Hindi manami kung ikaw better kang maghambal. Magwa ta kag pangsumpaon ang tanan nga nakapula. Hambal ka nga. Ay tani, magulan sang igit kag magkalabasak sila. O kung malala. Tani, magulan sang martilyo kag lansang. No. Wrong move. Pero on this, kita magatag sang laygay. Siyempre, manamyawan na kita. Mga Tagalagranha, Negros, Occidental, may adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang arasa maayong kaintangan. Kag madamo yung salamat sa inyo mga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akin mga videos. Salugid, kamo dira. Natapos na ang Valentine's Day. Kag kung ikaw wala sang ka-date, hindi buot silingon, katapusan sang kalibutan, gani kalma. Kaya malain, nag-Valentine's Day, perong imong bana, tulog, kay hubog. O kung ang imong nobyo, nagbakal sang bouquet, pero duha ang bouquet sang baghakya. O kung ang malala, ikaw gintagaan sang imong bana, sang isa ka rose, kag nalipay ka man, nga daw sa alinganga. Wala ka balo. Bouquet of roses ang ginhatag sa iya kirida. Gani pilit. Pero bis kan amo sini nagakalatabo, dapat kabalo ka sang imong self-worth. Kabalo ka naging nga ikaw ginatunto, nagsigi ka pa. Ikaw ginasakit, ikaw wala ginasapak, gindasok mo pang lawas mo ya. Mag-amo sina, go, pabay siya. Kabalo ka man sang ginatawag nga self-care. Atipan nun ang lawas una. Hindi ganik atipan ng ibang sang lawas nila, ikaw pa. Ano kagidya ka importante, haw? Gani atipan nun ang lawas, kay base, daw murugmon ka na. Ikatatlo, self-respect. Ang iban, nag-post, tanan na lang i-post, kaya daw mapadagit na gid sa Valentine's Day. Paano ka respetuhon kung hindi mo marespetong imong kaugalingon? Self-love. Base kan imong pamilya, bayan ka, tuntuhon ka pa. Di sino mahatag sang paghigugma sa imong lawas. Dapat mahalin sa imo ya. Hindi ikaw makahatag sang paghigugma. Kung hindi ka kabalo, maghigugma sang lawas nimo ya. Gani mga inday, dapat kabalo ka mo sa inyong self-worth. May sang self-care, may self-respect, kag may self-love. Kag advice ko lang, subong ang tama nga tsimpo, nga kamo magwa, kag mamakal. Kaya mga tsokolate, buy one take one, ang mga bouquet, 50% off.